Naglabot sa masobra 1,800 ka pamilya, kung sa diin 5,000 ka mga individual ang apektado sa habagat sa probinsya sa Iloilo. Base ni sa data nga ginpagawa sa Provincial Disaster Risk Reduction and Management Operations Center. Ang mga banwa nga apektado ang mga masunod. Sa Pototan mayaras ang pagbaha, sa Cabatuan may pagbaha, sa Igbaras may landslide, sa Pavia mayaras ang pagbaha amuman sa Oton kag sa Zaraga kag sa Leon. Sa Leon may araman sang landslide, may naguba nga footbridge kag flood control project. Sa Piak nga bahin sa Barotac Nuevo may pagbaha amuman sa banwa sang Maasin, amuman sa banwa sang New Lucena. Sa Tubungan may nagkalatiphag nga dalan. Sa Tigbawan, may araman sang pagbaha. Sa Maasin, may araman sang pagkatiphag sang duta kag pagbaha. Sa Haniway, may ara sang pagkatiphag sang duta. Sa Miagaw naman, nagbaha amuman sa San Joaquin. Kag sa San Joaquin dugang pa may ara sang nagkalaguba nga mga balay. Yara sa 66 ka mga pamilya ang nagpadulong sa mga evacuation center, samtang 894 na naman ka pamilya ang nag-evacuate kag temporaryo nga nagpasilong sa gwa sang designated evacuation sites. Naglabon man o kung naglabot man sa 3 ka mga balay ang nagkalawasak kag 4 ang may porsyon nga nagkalaguba bangod sa habagat suno pa sa PDRRMO. Naka-record man ang probinsya sang isa ka patay dito sa Nagba, Tubungan, Iloilo bangod sa landslide. Naibaluan nga sa bugos nga probinsya 7 na lang ka evacuation centers ang operational subong, samtang amat-amat naman nga nagahinay ang epekto sang habagat. Diri sa may Western Visayas, kadamo kita sang mga affected population, na mga baka affected population, hindi lang ini siya ang na-evacuate, kundi ini siya ang mga ginpangbahaan, mga nagkalaguba ang mga balay, nagkalatumbahan sang kahoy kag sang poste. So may ara kita subong sang evacuees man sa pila ka mga areas. Ang majority sang aton nga evacuees amo ining sa may probinsya sang Aklan kag sa Antique, kung sa diin even as early as Friday nagpatigayon na sila sang preemptive evacuation. Because especially the province of Antique, katahuman kalaba ang coastline sa Antique. Yes. So anad na ini sila kag Antique is one of the more proactive provinces actually when it comes to preemptive evacuation, kay by historically speaking kadamo sila pirmi sa nagaka-damage sa ilang coastal areas. So wala pa nakalaslas gid ang mabaskog nga ulan, naka-preemptively evacuate na sila subong. So may ara kita sa gina-maintain nga 33 evacuation centers all over the region kag sa karon padayon man ang paghatag sang assistance ng DSWD kag sa mga local government units. So far subong may mga incidents recorded kita, may taytay kita ang hanging bridge dito sa may Banwas ng Leon. Amo pa na ang ginapadayon naton nga gina-assess sa karon ang extent sang damage.